Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Balita, banat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag ipakinabang sa sambayanan, walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto, Pilipinas! Aksyon, balita, banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Huwebes. Ika-uno na, unang adlaw sa bulan sang Oktubre tuig 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan? Magugid lamang natapos ang Game 1 sa NBA Finals. Sa tunga sang Los Angeles Lakers kag Miami Heat. Kung sa din nagdaog diri sa Game 1 ang Lakers sa score nga 116 batok sa 98 nga Miami. Di pasensya gid sa mga Miami Heat, kulang-kulang gid man sa players. Gabato man ang Miami Heat pero tiway gid pa wala ipasigunda bla. Mas mabakod ang team sang Lakers pero tisling nila bilog ang bula base sa second game. Makabawi man sila pero ti depende na kung matalunsay sang Lakers ni. Ate amo ning ginasiling tanga congrats Lakers. Bye Miami Heat.
Importante nga 85 dias na lang ang nabilin before pa man mag-Christmas Day. Kag may 92 dias ang nabilin before pa man mag-end ang 2020. Magasulod na si 2021. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan sa sining adlaw man nga nag-umpisa na? Naka-GCQ na ang bugos nga siyudad sang Bacolod while MGCQ naman ang Negros Occidental. Daw medyo naghalog-halog na, may biyahe na sang mga salakyan pero daw nakita to daw milag-pilag pa ang mga salakyan nga nagabiyahe sa pila ka mga ruta diri sa siyudad sang Bacolod. Plus mga kaaksyon sa mga kaaksyon ta outside sang probinsya, balik terminal naman ang Vallecar Transit sining mga inoras dira na sila nagakuha sang ila sining pasahero. Kabayon ta same gihapon ang tumanon ta nga naka-social distancing, naka-face mask kag i-observe tagid ang face shield man mga kaaksyon. Kay hindi tani matap na ang kagaw nga ini, ang coronavirus. Ang COVID-19, hindi ini madula kung hindi ta pakigbatuan niya, pisar nga hindi siya makita. Bisan pa nga nagaraguot ng tiyanta. Sulungon ta, ini nga mangin mabaskog kita ang COVID-19. Ayo, sige, mag-ainop na kita tuntub sining taknalaw na 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga action reporters. Plus man nga gina-follow up naton ining kaso sang isa ka nasapuan nga patay nga nalubong dira sa area sang Barangay San Miguel sa siyudad sang La Carlota. Kay may information kita nga nabaton pero subject for confirmation pa ini, ginasigahom naton nga within this day may confirmation na. Kaya ang report kinabaton, talo may angot ini sa natabo nga pagkapatay to sa isa ka drug leader no? Sa Banwasang Murcia, Negros Occidental. Tilang taon mo ni siya kuno, gamay lang ni siya nga babaye pero ang sa likod sini mga kaaksyon nga nagabaligya sang mga alahas ini siya amuning nakita siya nga may mga relo pa yadtong rado, may yara pa mga kulintas ang kulintas niya based sa na istorya ta from Cebu mismo nga amo gina siya ang ginasuksok sining asawa sang napatayag tong nakaligad nga adlaw sa Banwa sang Murcia. Si Murcia to San Miguel layo sang gintupan niya ba? Amo nang hibaloon ta karon dugay-dugay sa mga kapulisan ta kay may nagpareser na nga siyagid wala sang iban mga kaaksyon. Ay kabay pa nga hindi lang siya. Tutukan tayo ni sa pagpangalagad sa Aksyon BBB si Aksyon Percival Villamor base may update signal lang dirinoy no? Para matagan ta na sa igtalupangod kay ang bangkay sa nasilingta sa La Carlota PNP wala pa sang identity that is why nga nagpost ini sa Facebook page sang La Carlota City PNP ini sila nga nagapanawagan nagapaaksyon sa sinuman sining nakakilala kag nadulaan sang pamilya isa ka babaye lihog ta coordinate sa La Carlota PNP but karon nga may nagsulod nga mga information diri sa aton nga ini siya hindi taga Negros Occidental kundi taga Cebu, taga Bourbon, Cebu mga kaaksyon. Amo ning ibaloon ta karon dugay-dugaya. Sige sa mga kaaksyon ta dira sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad sa Oriental side kag tubtob sa malabutan sa aton sining pagwaragwag welcome na diri sa inyo sining palatuntunan sa kinandan ako ang inyo sining kaaksyon sa kahanginan aksyon Rex Cantong. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo.
Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa pagpangalagad sang aksyon BBB sa balita lokal sa Kapitolyo Provincial? Mag-inkawpod ta si Aksyon Marlon Hinubia. Dugang nga hazard pay pangabayon sa mga empleyado sang Kapitolyo sa gobyerno probinsyal. Kag sa Bacolod City Government Center naman nga balita, igabalita ni Aksyon Artay Hopon. Councilor John Gamboa dismayado sa liwat nga hindi pagsapak sa konseho sang iya ginaduso nga resolusyon. Samtang sa BCPO naman nga balita, igabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, utang isa sa mga anggulo nga ginalantaw sang Police Station 4 sa paglutang kagabi sa nagabaligya sang manok sa Burgos Public Market nga nagresulta sang kamatayon sang biktima. Utang? Ay, pwede, no? Amo nang nagpanguna kang nagagawa sa investigation sa mga kapulisan ka. Ano ini? Samtang sa Nokpo naman nga balita, igabalita ni Aksyon na Brian Morden, trabahante sa kampo na Sapuan patay. Samtang sa balita sa patrol, igabalita ni Aksyon Alvin Graba, tagpamuno sang Bureau of Fire Protection diri sa syudad sang Bacolod, may pangabay sa mga pumuluyo sang Purok Fire Barangay 8 matapos nagpatigayon sang rally kaina sang aga. Kag dugay-dugay man mga ka-aksyon, gina-check pa ni Aksyon Alvin Graba ining isa man ka bangkay nga nakitaan sa isa ka sapa diri sa syudad sang Bacolod. Ano ni siya, may angot pa ni sa tuhaw nga dako nga tubig sa nakaligad, daw halos complete na. Nakitaan man kay nasa aga ang 19 anyos nga ginaligar na lumos sadtong pagdako blas ang tubig na kaligad nga adlaw. Una to ti ang 56 years old, dason kay na ang 19 anyos ning aga siniman nga mga inoras may nakitaan pagid isa man ka patay dra sa isa ka lugar diri sa syudad sa Bacolod. Ano pag inagiban pang mga balita diri sa pagpangalagad sang aksyon BBB sa syudad sang Cadiz? Igabalita ni Aksyon Roger Gotti, 28 anyos nga may kaso nga rape sa syudad sang Bacolod na dakpan sa syudad sang Cadiz. Samtang maki-update kita kay Aksyon Percival Villamor kay padayon pa karon ang investigasyon sang La Carlota City PNP angot sa nasapuan nga bangkay sang isa ka babaye kahapon nga adlaw. Samtang sa balita naman sa News Center, gabalita ni Aksyon Eden Aboso, 92 ka mga police trainees nagpositibo sa COVID-19. Kag Marindo kay Representative Lord Alan Velasco nagpasalamat kay House Speaker Alan Peter Cayetano. Samtang sa pinakalites nga COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Mga detalye sa aton sining mga balita mabatian sa dili lamang madugay mahina ang kalaban. But before sina mga kaaksyon nga nagatutok na sa aton sining balitaan via Facebook Live sa Aksyon no Radyo Bacolod, sa aton sining Facebook lovers, sa mga naka-Facebook Live sa aton sining Facebook page. No, gina-acknowledge na kamo. Kag sa mga kaaksyon ta via website sa www.aksyonoradyobacolod.com.ph. Good PM lang. Dugay-dugay lang mga mensahe ninyo. Tirahon tayo na. Plus, ang aton sining mga kaaksyon via YouTube sa Aksyon no Radyo Bacolod.
Sige, daligid lang mga ka-aksyon. Matagtanay pila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo dugay-dugay. Plus ang mga greetings na sa inyo sining nga ginpadala diri sa aton sining pagpangalaga. Sige, daligid lang. Standby. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige, daligid lang mga ka-aksyon na kay manamyaw tanay sa mga ka-aksyon ta direo via Facebook Live, mga ka-aksyon sa Facebook page sang Aksyon Radio Bacolod. Kay Maria Cecilia Pabon Jimenez, may lang pag-monitor, no? Kay Patsi, may patay. Okay, sige. Salamat gid Maria Cecilia Pabon Jimenez, no? Thank you so much. Gid morning na headlines ta kay na inang isa ka bangkay nga yara sa suba sang barangay, no? Sige, karon lang dugay-dugayo. Upod ra kay Aksyon Alvin Graba. Kay Jocelyn Libon Dispoho, may lang pag-monitor kay Nesrak Nolin Reyes Bagaporo. Hilo lang ko sa mga fire department sang Silay. Ang building permit hasta subong wala pa magperma. Way pa mo pirmahan ng building permit to taga Bureau of Fire ginatamyaw ya dira sa Dakbanwa sang Silay, no? May lang pag-monitor man kaya Alunan Suset, lunch tayo. Thank you so much sa Alunan Suset, no? And sa kay Jinky Alqueza. Good morning. Thank you so much, Jinky. Kay Joseph Pacifico, mga ka-aksyon, kay Joseph Pacifico, may lang pag-monitor sa Mayor's Office sa San Enrique, kay Kathleen Tabares, Veronica Tilanas, Banji Gomez, kag Mildred Dalisay, no? Kag kay Ninin Torre Campo, may lang pag-monitor kay Remos Sinovia, good noon, dira sa Tangob, no? Ayos, kay Valencia Kinet, no? Valencia Kinet, may lang pag-monitor kay Warlito Nisya, kay Rinan Aloro Reco, dira sa barangay Kabungbungan, barangay Sagang, La Castiliana. Salamat kay Rinan Aloro Reco. Kag kay Aquarius Boy, may lang pag-monitor, live watching diri sa Binondo, Manila. May dayad nga udto. Ay, pwerte. Tamyaw ya lang si upod yada nga sa Benedicto Steel Corporation sa mga staff kay Ma'am Girly Alconsa, kag Ma'am Ellie Ku, kag kay Ate Marigold Basco, tig Palanyaga na. Salamat gid Aquarius Boy, no? Toto Aldrin Limaco, kag kay Mrs. Yadrasa ni Nas Rose sa shopping, may lang pag-monitor Toto Aldrin Limaco, no? Kay Heaven, good PM lang kay Ross Guevara, Christopher Corsiga Masmela, dira sa Pulupandan, good EM lang, no? Kay April Joy Buenaflor Gaston, watching live from San Enrique, hilo lang da sa Energy Funds. Thank you so much, April Joy Buenaflor Gaston. Kay Bia Jonathan, may lang pag-monitor man, Sir Bia Jonathan, kay Ma Earl, no? Ma Earl, good noon. Thank you so much, Gid. Salamat, Gid, no? Kag kay Bibot Rojo Jr. dra sa Hinubaan, may lang pag-monitor kay Joji Sona, watching from Kuwait. Thank you so much, Joji Sona, no? Kay Shanta Marie Lamag, may lang pag-monitor Shanta Marie Lamag, kag kay Sir Parikoy, kay Inspector, kay Lieutenant Junji Liba, no? Dira sa Magalion ka Parikoy, no? Magalion, no? And kay Rimar Gicano Halyasgo, may lang pag-monitor dira sa Sitio Lupa, Barangay Sagang, La Castiliana. Tamiyaw lang dayon pamilya Halyasgo, Gicano, Salvatierra, Robles, Tapayan, kag Cabalfin, no? Arnold Albito, good noon. Thank you so much, Arnold Albito. Ayos, sige. Daligid lang mga ka-aksyon, ha? Kay matagtapila ka mga commercials, balik lang kita, dugay-dugay. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sa tanan.
Drama nga naghatag kabuhi sa istorya sa paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan. Serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig. Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na! Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:04 nga oras kuhaunta na yang report ni Aksyon Alvin Graba dira sa area sang Barangay Alihis angot sining isa ka patay nga lawas man ho sang tawong rakitaan dira sa suba ni sang Barangay Alihis. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Aksyon Alvin. Aksyon na Rex sa bangkay inis ang isa ka persona wala kami maibaluan bala laki o kung babayi aga inig nga bangkay mo makitan man sa approach nga Facebook live aksyon na Rex ang sitwasyon kakulog ni siya hindi kita unang niya sini nga ulo kayang ulo sini kagang tiil amo nang nalubong pero kasa ga kulog ni siya aksyon na Rex kublas no kublas yes aksyon na Rex wala sang panapton ang din exact location nyo Aksyon Alvin. Ang way pa di polis mo sige lang. Sige lang kay yes. Kung wala pulis na malaot man lang na sila. Yes, action na Rex ang exact location ta is Purok Fuentebella, Barangay Alihis. Purok Fuentebella, Barangay Alihis. Yes, action na Rex. Ara ka mo dira subong. Yes, sir. Dumduman mo to Action Rex ang una nga may petos nga nasakwan diri man mismo. Sa sini nga lugar nga may isa ka petos sa tuanay that was last year nga nasakwan man diri. Ano na siya? Ara sa tubig pa sa gyapon? Why Action Rex sa ato sini nga Facebook live makita mo ara na sa sluta. Actually nakitaan lang ni sila sa pila ka mga pumuluyo especially ni balang nagakutkot nga para sa mga nagakuha balasang balas. And
Yes, Action Rex. Kuha ni siya sang mga ang nakakita diri. Gakuha sang balas and it just so happen na nakitaan ini kay ginalangaw mo and rason naging palapitan ini Action Rex kagya diri nagatambuha sa iyang bangkay mismo sang isa sa persona. May panimay baluan kung laki o kung by Action Rex. Sinong nakakita na? Si Machete. Oo. Di si Machete? Si Archie wala Machete. Si Archie Machete. Pamangkot ang Di pangitaon din si siya? Archie Machete. Si Archie, ato akot pa sang balas Action Rex, no? Oo, palapit, TV. Palapitan pa si Archie. Si Archie, Ari dari Action Rex, no? Amat-amat na siya si Sir. Sir, live ka subong siya, panaog lang ano ka. Sige, buta ha. Butang mo ito. Ibutang na lang ano yung ginagawa ko. Isa ka sakong balas. Sining nga ginagawa sa karon. Pero siya ang nakakita dari Action Rex para makasay-say siya kung paano niya na-discoveryhan. Ikaw si Archie, no, sir? Si Gaga. Anong kastada? Paano mo niya nakitan man? Na-discoveryhan? Hindi kayo may ginalangawan na tamo. Tapos, din bayaw ko, may ginalangawan ko yaw. Nakati ko. Pagkot ko doon, singko doon, palit niya katao ni. Damo to yung kutkot yung pagdako. Tawag ko silang Joy, padalas ko lang guys. Kaya siya, kutsota doon para mag-clear siya ko, tao ko tuwad. Ano ni siya paglantaw mo sir, laki ba eh? Babae, guro ni. Babae. Oo. Tulog bali ang tiil niya, aralan lubong sluta. Oo, nalubong pati ulo ya. Oo, kabali, gatalikod na lang din. Oo, nagitong kitaon. So, amo na pagka-discovery mo, ginalangaw niya sa ginaw. Oo, kaya ginatabukan na kabalas niya sa kitaon. Pero sa tubig na siya? Ano sa tubig niya siya? O ano sa balas niya siya, Action Rex? Balas? Katapukan niya sa balas ng basura. Kulot-kuton na kay dalom barang nalubungan ng ulo ya kay yung ulo ito ng duko sa dalom. Oo. Tapos ang detail niya na bukong na dito sa lumayan tapunan na sa Tiga wala ni mga panapto na? Basura. Way na ni panapto dyan. Amo na bagay ko way na ginaya bayo. Way na patay kag bayo. Oo. Black na siya. Ti mga more less pila na naka-adlaw ba? Estimate mo na sir, may pila na naka-adlaw. Mga mga katatlo guro sa bunga adlaw. Hindi yan, sugod pagbaha. Sugod sa pagbaha, mga liwa ka adlaw. Doon ka adlaw, basta nagligat siya, hindi pa niya taas ang balas niya daw. Hindi, nang na yan, lubo na da. So dirigid ka mo sir, pangwa balas. No, hindi tumigit pa balas. So nagligat siya, kung doon siya, nakapakuha pa kamuda balas daw. Nang kami, nalap-tilapya. Okay. So, pangwa pa sa tilapia Action Rex sa tuwan ay nagligat. Pero nataimingan gina sa bongya na kuwan Action Rex nga na siya mismo nakakita. No? Ano nga rin alam mo sila ba, sir? Rodel Basa. Si Rodel Basa Action Rex. Amli ang nakakita sa bangkay. Sang siling niya babae, tuno sa iya, isa ka bangkay sang isa ka babae na nakita niya bida ng mismo Action Rex, no? Mga more less pilang pangidaron sini kung sila magkakita sini? I-quantabi kay ma'am din sa mong medyo para sa ara na pagtransport. Advanced state of decomposition na? Oo, kung na siya Rex. Amat-amat na gawa ang alis na sini. Kay after sini hindi na pinbasahan kaya para makuha sir, estimate mo sir, may pila na siya pilang edad sini sir, kaya nakapalapit naman sir. Between guro sa 20 hasta 30. Uy, bata pa? Isa pa yan yung panit ba? Sa lawas ang panit yan? Oo. Dahil gina? Tidra sa ila, wala man missing? Nga reported missing di? Position ta diri sir sa barangay. Driver kag barangay Tanod. Driver kag barangay Tanod nga lang taga ni sir. Si Ronald Jan Action Rex, no? Si Ronald Jan Rebilla, to Rebilla sir. Oo. Sir, kagina sir pagpalapit mo kay ikaw mismo nagpanawag to sa barangay. Ang pagpalapit mo kagina sir, ano siya? Ang plus na babae din siya sir kung lalaki. Babae, lapit mo.
ang iyang kitaon niyang pingking. Sorry to say na, gatuwad. Okay. Siya mismo ang Rex ang nakakita. Sorry to say that. Pero ang nang nakita niya, kang iya tinatawag abi kitaon. Wala sang missing da sa area? Kamagin na Rex? Wala da missing sa area? Sir, sa inyo nga lugar, sir, may reported na missing sa Alihis? Gaway man di sa Alihis na may na-missing? Pero laki, may kapakita missing, pero laki ang may kita nila. Niya, bayi gini siya, kay di kitaon. So, bayi gini sa Action Rex, why mong kuno missing sa ilasining lugar. So, basi Action Rex, no? Kay na din siya medyo after, medyo, sir, anong uruan hanggang dampi, sir? Ano nga barangay ang uruan diri kung pakato pagay ang tubig pakato sa baybay. Yung barangay alis ni Saplak barangay Kakuleng. Diba? Si alis mo man kay layo paning alis mo patuyo kadto man silingan, halin sa man silingan. Ay dito so may posibilidad may halin man silingan alin. Kay ang ini nga suba niya ang ini nga tubig halin man sa man silingan halin mo. Lapos na sa may Araneta nga suba siguro gyapon. Kamagingkan? Samo sa pa niya angot-angot. So sa pa niya halin di sa bakyat niya ara man sa pa. Angot man din. So diri na agi tanan. Diri man diri agi Action Rex, no? So amo ang sitwasyon diri actually wala pa din mga pulis karon pero kan tawag kanaya sir sang pulis. Tawagan na sa barangay namon nga tawagan ang bakat siden. Ang posibilidad so pogoro kung ano para nga wala pa na sila? So wait pa kita diri wait pa kita itura ko. Wait pa gid no. Wait pa hindi ka pa nakita o hindi ka pa man tandog. Gani man. Wait sa autoridad diri. Isa nga lang talibat. Ronald Jan Toribilla. Si Ronald Jan Toribilla Action Rex. Ano na siya? Barangay Tanod. Ikaw sir Tanod. Tanod Tagder. Tanod siyang barangay Alihis? Tanod sa barangay Alihis at the same time driver pa sa barangay Action Rex. So, ang Action Rex siya, base man siya, wala man siyang reported diri, so ginapatiwan niya ang posible. Ang ilang bangkay din anod, anong posibilidad siya nga magkilan sa kaadlaw diri sa lugar po? Medyo sa ilan ni panagbilang mo mga duwa adlaw na ni. Duwa ka adlaw na. So, dali gilang kay nautod si Action Alvin Graba. Reporting live dira sa Purok Fentibilia sa Kupinisang Barangay Alihis, no? Para sa mga ka-aksyon tang nagapamangkot kundi na nga area. Ayos, balikanta si Action Alvin Graba sa nautod nga information kag ginahulat-hulat pang mga kapulisan kagang suko ang sa taga City Health kay ang barangay ara naman subong sa area para makuha ning bangkay. Action Alvin. Correct, Action Rex, no? Ginapatihan more or less mga 2 days pagid lamang na diri kay halos bilog mga more or less mga 20 to 30 ang pangidaro, no? Yes, sir. 20 to 30 years old. Isa ka babae, base ini sa panaysayon man, sang mga nakakita man nagpanaog nga amo mismo Action Rex para mausisa abi ang ining bangkay nga ang sitwasyon nagakulob ang duha ka tiil ara nalubong skuta bisin ang ulo sini Action Rex nga nalubong. Amo man nagyapon na nakita niya ding sa picture mo ginpadala mo man nagyapon ta? Atong picture nga din padala ko. Amo man nagyapon ang posisyon niya da? Yes sir, amo man gyapon Action Rex. Way pa na nila matandog gali. Way pag ni na tandog kay way man way pagkaabot ang mga kapulisan sa idalom sang police station number 7 and at the same time of course iban pa nga mga otoridad Action Rex no para ma-retrieve ang bangkay sang sining isa ka alleged babae nga karon ara gahabok na Action Rex no sa sining pinion. So amo nang sitwasyon diri sa area sang Purok Pentibella, Barangay Alihis. Sige, basi mag-abot na dugay mga kapulisan ta Action Alvin kag sa pagpangusisa da plus ang iban pang mga miyembro sang City Health na kung makabot man da sa area. Roger, on that Action Rex, dugang nga mga detalye in relation diri sa pagkasapos ang isa ka bangkay sang isa ka babae diri sa area sang Purok Pentibella, Barangay Alihis, Ciudad San Bacolod. Mahibaluan sa indigid lamang madugay. With action na ni Kirao para sa Flash Report. Action, Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod.
Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you sa initial nga report ni Aksyon Alvin Graba. Dugay-dugay mga ka-aksyon base may progress na ining nasapuan man nga bangkay. Iyan ni kababayi kuno lawas ni mga more or less 20 to 30 years old. Dara sa Purok Puentevilla, alihis mga ka-aksyon. No? Ayos para sa complete nga management sa inyo liver detox. Kinanglan ta mag DTX 500 capsule kada adlaw. Ang DTX 500 capsule ang may detoxifying compounds nga nagatinlo sa aton nga dugo kagatay. Ini man may mga active ingredients pa. Ang balita gikan sa News Center pod kay Aksyon Eden Aboso 92 tanan ka mga pulis trainees nagpositibo sa COVID-19. Marindo kay Representative Lord Alan Velasco nagpasalamat kay House Speaker Alan Peter Cayetano kag maki-update kita sa COVID-19 diri sa Bugos nga Region 6 including ng Bacolod kag Negros Occidental, kalakip man sa Bugos nga Pungsod kag Bugos nga Kalibutan. Halin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown sa mga balita nasyonal gikan sa News Center upod na kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, mayong udto. Mayong udto, Aksyon Rex, kay sa tanan naton nga mga ka-aksyon, nagpositibo iya sa COVID-19 ang 92 ka police trainees nga na-deploy sa syudad sang Baguio. Sunod kay Colonel Allen Reyco, Chief of Police sang Baguio PNP, sila ang ginpaidalom sa 6 ka bulan nga on-the-job training kag nag-abot sa Baguio sa tong bulan sang Marso. Dugang paniko na detail sa mga lockdown area sa mga pulis, rason nga posible didto nila nakuha ang nasambit nga virus. Ginpaidalom naman sa quarantine ang 200 ka iban pa nga police trainees matapos ma-identify bilang close contacts ang nagpositibo sa COVID-19. Naibaluan, nagbukas ang Baguio para sa mga turista gikan sa Ilocos Region agud makabulig sa liwat nga pagsanyog sang ila sini nga turismo. Samtang ginpasalamatan naman ni Marinduque Representative Lord Alan Velasco si House Speaker Alan Peter Cayetano sa pagkumpirmar sini nga maghalin siya sa pwesto. Sa Facebook post ni Velasco, iya ginpahayag nga nagpromesa sini si Cayetano nga maghalin sa pwesto sa Oktubre 14 kag respetuhon ang ila term sharing agreement matapos ang mando ni Presidente Rodrigo Duterte. Sunod kay Velasco, Oktubre 14 sang naistoryahan ang halin sa speakership agud mapadayon ang proseso sang 2021 national budget. Nagpahayag naman sang kasubo ang mamalida bangod na suspende ang pagtalakay sang national budget sa plenaryo sang Kamara bangod sa baylo nga mag-focus sa pagtrabaho, mayara iya sang political maneuverings nga nagluntad. Pathag ni Velasco ang pag-atake kag distractions ang wala sang iban nga rason kundi ang personal nga agenda kag pangpanghadlok nga hindi madayon ang pagpasar sang 2021 budget. Angot sini nawagan naman si Velasco sa iya kaangay nga kongresista nga padayon magtrabaho kag ipasar ang pondo tubtub Oktubre 14 bilang commitment naman sa atubang sang presidente. Sa ato naman nga COVID-19 update Aksyon Rex sa Bugos nga Kalibutan, naglambot na sa 34,153,834 ang naapektuhan na nga kaso sang COVID-19 diri sa Bugos nga Kalibutan. Kag karon naglambot na sa 1,018,739 ang nagkalamatay kag mayara sang 25,425,872 nga naka-recover. Samtang diri sa Pilipinas naka-record na sa 311,694 ka COVID-19 cases
5,504 diring nagkalamatay, kag 253,488 ang mga nakarecover. Sa Western Visayas naman, may yara sang 205 nga na-record kahapon nga adlaw. Rason nga naglambot na sa 11,611 ang COVID-19 cases diri sa Region 6, kag may yara sang 4,179 kaaktibo nga mga kaso. Kahapon, nadugangan man sa 3 ka napatay, rason nga death toll sa karon ang nagdangat na sa 246. 178 naman ang panibagong recoveries, rason nga yara na sa karon sa 7,186 ang recoveries diri sa Region 6. Sa Negros Occidental, 30 nagdugang kahapon nga adlaw, rason nga naglambot na sa 3,201 ang kaso, 81 panibagong nga recoveries, kag may isa ka napatay. Sa Bacolod, 66 kahapon nga adlaw ang nagdugang, rason nga mayara na karon sang 4,025 ka COVID-19 cases diri sa Bacolod, nga may 1,161 ka aktibo nga kaso. Naka-record man kahapon sa isang napatay, rason nga ang total death toll diri sa Bacolod ang naglambot na sa 81. 71 naman ang new recoveries nga nagdangat na sa karon sa 2,776. Mga balita kag update gikan sa News Center Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Action Percival. Si Action Percival Rizali ka chat na sa ako no. Sa Carlota kay kapanyaga pa ko nung si OP niya. Action Eden Aboso, thank you so much gid no. Ang nasapuan nga bangkay sa La Carlota, positive gid ang kwanta kay na sa inyo no. Ang bangkay nakilala nga si Juliet Mercader Branzuela, taga Barangay Lugo, Borbon, Cebu. Bali asawa ni siya sang napatay to blang notorious man kuno nga drug kingpin sa Cebu. Mga kaaksyon nga si Jennifer Mercader. Ay, porti, no? Grabe nga. Ang pamangkot, sinong nagdala? Sa sino na di na natong akon nga info. Sinong nagdala dito sa La Carlota sa kay Juliet Mercader? Amo nang pinakapamangkot na nga nakalabot siya sa San Miguel, La Carlota. Mga kaaksyon amo ning pala mangkutanon gid sang tanan kung paano ni siya nakalabot dito sa area. Pakarunan tana dugay-dugay mga kaaksyon kay Chibog pa si Sir Guadalupe ko, no? Sige pakarunan tana dugay-dugay mga kaaksyon, no? Ayos, sige kantuan ta na yung balita gikan sa Bacolod City Government Center. We have Action Art Tayhupon. Ini may kang tanan sa palayag ni Councilor June Gamboa, dismayado sa liwat nga hindi pagsapak sa konseho sang iya ginadoso nga resolusyon. Yari ang countdown sa report ni Action Art Tayhupon. Action Art. Nagpabutyag ang Rex ang pagka-dis maya ining si Councilor Wilson June Gamboa Jr. Matapos nga liwat ang iya sini supposedly nga ginadosong nga resolution kahapon na daw sa ila regular nga sesyon via Zoom ang wala iya makapasal Action Rex o kung hasta lamang sa committee level na ginapumunuan ni Councilor Anna Marie Palermo. Now, sunod rin kay Councilor Wilson John Gamboa, silingi ang problema sini sa committee ba ni Councilor Anna Marie Palermo kag sa nagkatapos subong sa Konseho sa Bacolod. Kaya silingi na wala pala kortesiya kay kung lang tawon ang ginimo niya sini na resolution nagligad to ang ginimo nga pagmanifest sa bahisang decision sa floor. Kaanggid para sa ginimo man subong ni Councilor Anne Marie Palermo sa diin siya ang may resolution naging pass pero ang kay kuaniya na sulat lang kay Palermo doon amo pang nagpangibabaw magluwas abing nga during mismo sa ila session o conference
dito lang yun manifest ni na Councilor Palermo nga dihon maninis ang isa ka resolution kaanggid ni Gamboa. Now, ay resolution ni so next na to ini sa plano nga pag-usisa ni Gamboa sa bahin sa DSSD. Lagi plano ni tani ipatawag ini ang head sa DSSD parte sa mag-controversial nga nag-dalaig sa mga taradapan atong latest brat na tagdaga na isang ayuda. Ang siling reaksyon siling tiyan mo ng budlay kay siling kung kalyado niya kumo nga nag-isanon siya karon sa council ang yan hindi masapakan pag masanging mabutang sa tabtaban kay ang baldiri ni Gamboa siling nga maayog tani kung collegial body ang magpatawag sini kag magpamangkot sa kay DSSD head Pasitatero sang pila ka mag-concern no kay silingati kung ginimo sa tong sa iya sining nagindoso yung resolution laging sa pa pero kung kalyado tira sa mayroon sang konsiyo sa majority ginahatagan ng gilayon sa pag-akto suno pa kay Councilor Gamboa yari siya sa aton siring nga interview. Nakibot ako kay tungod nga naka-agenda yang akong nga resolusyon kag ang iya ni Palermo, Councilor Palermo, sulat ya kag address man sa DSSD. Okay. Amo man nga gapangabay man api nga mga man siya sang explanation. But then again, ang bugat kun isipon mo ya, ang iya sulat personal na niya nga sulat. So ining ako niya collective niya, collegial decision ini bilaya nga tani opdan sang tanan-tanan nga konsehal. Kay once kani nga aprobahan namon ining nga resolusyon, this will be already a collective decision kag collective nga pagpangabay sa atong DSSD. Pero kano ginobraya sang chairman sang committee nga si Anne-Marie Palermo man, ginbato niya lang niya ako nga resolusyon, nagmanifest siya sang iya nga resolusyon, amo man sa ako nga resolusyon. Okay. Itin ka nakita. Anyhow, gin-manifest siya, amo gid sa ako nga resolusyon, ginbato niya lang niya kapatulugon niya ako nga resolusyon, kag nagduso, kag ginpasar ang amo nga resolusyon. Amo kitang kinilain sa parayag ni Councilor John Gamboa, tisyo niya ang pagano nga aligasyon nga tikon daraya basta iya resolusyon nga maginapasado hindi pag-aprobahan sa mga koptalan nga sa dinti magatulog na lang pero ang ginawari niya iti sila siga na daw ay gid chance na maimbestigahan sa insakto lain kontra sa nga resolusyon nga di mapatawag niya kay magkakandak siya sa mga committee hearing in the coming days. Muna, may reaksyon mo sing Gamboa parte sa swab testing sa mga vendors sa lakip na ang isa pagid nga ginaduso man karon nga pag-imbestigar sa CLO parte sa pagpinagguso sa mga nagapakayo ayuda tinaligdan nga weekend dira sa NGC. Nagkaroon mabatian sa action reports afternoon edition. Ang ka-action nyo, action na tayo po na sa balita o na sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:29. Salamat gid Aksyon Art Tayhopon. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Isunod ta gilayon we have Aksyon Percival Villamor gikan sa siyudad sang La Carlota. Upo dira si Lieutenant Jonel Guadalupe, ang hepe sang La Carlota City PNP. Angot sining pagkasapos ang bangkay mga kaaksono sang asawa sadtong nakaligad nga Monday to action din kon Monday sang kaagahon nga gin-operate ni sa mga kapulisan sa Banwa sang Morsya, partikularmente dra sa area sang Barangay Minuyan, ang 39 anyos nga si Jennifer Mercader. Amo na siya ang lantos ang banaya, Jennifer Mercader. Gina-consider din isang drug lord sa Cebu
kag napatay sa police operations kay nagpalupok kuno nagbato ini siya nakaligad nga Lunes September 28 sang aga no ining notorious nga drug kingpin from Cebu nga napatay sa shootout sa Purok 8 Barangay Minuyan Banwa sang Murcia. Actually former kagawad din si Mercader, former barangay kapitan si Mercader sang Bourbon, Cebu, no? Bourbon, Cebu, mga kaaksyon. Ang operation sang mga kapulisan nga ginpamunuan ni Police Lieutenant John Paul Tabuhara ang nagpabutyag sa interview naton diri man sa Aksyon BBB nga last 2018 naaresto ining si Mercader bangod sang illegal drugs kag illegal possession of firearms. Sadtong May 2019, nakaiskapo ini si Mercader sa Medellin District Jail sa Cebu kag nagpalagyo padulong dire sa Negros Occidental. According kay Tabuara, si Mercader ang nag-tener sa Barangay Alegria and later nag-transfer sa Barangay Minuyan matapos nga na-monitor siguro ang operations batok sa iya. Kag sang August si Mercader ang subject sa bypass operation diri sa Bacolod City Police Office nga nagresulta sang kamatayon man sang drug personality kag pag-aresto sang pito pa ka ibalwal si Mercader naka-iskapo ini during sang operations. Ang natingalahan sang tanan nga nagpakalabot sa San Miguel, La Carlota ang asawa sini nga napatay nga si Jennifer Mercader nga nagpakalabot iya sa San Miguel, La Carlota. Ining asawa mga kaaksyon nga kung sa din amuning si Juliet Mercader taga Barangay Lugo, Bourbon, Cebu. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Percival Villamor. Aksyon Pers. Yes, Aksyon Rex, mayong hapon. Live kita sa buong dire sa La Carlota Police Station. Upod naton si Colonel Jonel Guadalupe regarding sinisang patay nga lawas ang isa ka babae dito kahapon sa Barangay San Miguel, La Carlota. So may ngalan dire ang aton kapulisan nga ginakilala sa kay Juliet Mercader Ibrezuela, Barangay Lugo. Juliet Mercader Ibranzuela, taga Barangay Lugo, Bourbon, Cebu. Correct ni Aksyon Percival? Copy, Aksyon Rex. So tupad naton si Colonel Jonel Guadalupe, hatag ko sa iya ang cellphone agad to nga ma-interview naton siya sa Action Rex. Oh, sige. Colonel, mayong udto, Colonel. Pero sir, good afternoon. Oh, good afternoon si Action Rex sa Action Radio. Sir, paano tanin na identify ning nakitaan kapon nga bangkay sang babae nga nalubong dito sa Manabaw nga portion sa San Miguel, sir? Yes sir, unang-una magandang tanghali sa inyo sir, Action Rex at sa lahat ng taga-subaybay ng inyong programa. Okay, so, nagkaroon tayo ng break nito sir after we posted through the social media and sa tulong na din ng ating mga kapatid sa media industry. Dahil from there na-identify nung pamilya ang mga ipinost nating personal belongings and at the same time yung physical features ng ating biktima dito. So from there may isinugo sila ditong kakilala nilang taga Negros to further verify and confirm yung mga physical appearance and yung mga belongings na din. And true enough, na pagdating dito nung kakilala nila, ang mga isinend na din na mga pictures and video actually doon sa bangkay, sa pamilya sa Cebu. And that further confirms na ito nga yung nila. Ito nga yung pamilya nilang hinahanap. Yes, sir. Sinong nagapanihol man? May?
Sa cellphone? Okay. Akala ko may gapanihol sa tupad mo dira, sir. Maraming tumatawag ngayon, sir. Okay. Nag-update. Oo. Sir, tapos confirm na ba ining si Juliet Mercader Gidman ang nasapuan nga patay? Yes, sir. Kinonfirm nung isang taga Negros na sinugo ng pamilya dito sa atin na kinonfirm niya nga kanina. And eventually, nagko-communicate din kami doon sa pamilya na regarding dito sa nangyari dito sa kaanak nila. Oo. Especially sa taga Bourbon, Cebu, no? Kay kilala dito sila sa area. Yes, sir. Ti ang bangkay subong ara pada sa La Carlota? Yes, sir. Andito pa, sir. Pero it will eventually be turned over dito sa tao na pinapunta ng pamilya. Kaya hinihintay na lang namin yung special powers of attorney para yun ang mag-claim. Yun ang maging namin basihan ninyo para maging reference basihan para sa pag-turnover ng bangkay. Ining ano tong area to puro sitio ano to gani, sir? Sa may Barangay San Miguel bla? Yes, sir, yung plantation, sir, sa Barangay San Miguel. Yes, sir. Ano to Purokman sitio? Ano to area? Plantation lang, sir, plantation. Plantation lang. Yes, sir, yes, sir. Oo. Ano nadadamo na pamalay, sir, nga area? Bali, isolated na yun, sir. Actually, yung crime scene natin, sir, likod ng kampo. May, siya, sir, Hacienda San Miguel sa likod niya. Yun na yun, yung mga masukal na yun, sir. May mga nakapanin din na kawayan. Pero why pamalaya, sir? Ang pinaka-nearest na bahay is about 100 meters. Layo naman yun na yung nearest. Malayo, sir. Medyo malayo, sir. Kag mga mo na nga lugar daw ka ligwin na no? Do layo na bla sa mga tao na nagalabay-labay? Malayo, sir. Ito naman, sir, galing sa highway, mga 300 meters galing sa highway. Highway. Highway ng San Miguel. Highway ng Barangay San Miguel. Tapos pasulod ka mga 300 meters pa. Yes, sir, correct. Pero magpasulod ka lakto lang ni sir kung pwede sakyan. Pwede namang pasukin ng sasakyan, sir, kung pipilitin at medyo mataas yung sasakyan, pwedeng makapasok doon sa malapit sa crime scene. Pero kung lubo-lubo nga sakyan, di saksulod dito malapit sa crime scene? Hindi, sir, hindi kakayanin. Kay nakita ko diri sa pictures ni Action Percival kahapon na ipinadala diri, daw kuan siya daw naligwin ba lang lugar gid sa raw, daw hindi gid masyado masulod sang mga salakyan o kung tricycle pa man lang gani da sa area mo. Wala, sir. Medyo maluwang lang siya, pwedeng sudlon kung pipilitin. Mga siguro, sir, mga 100 meters, pero yung remaining 200 meters more or less. So talagang lalakarin na lang talaga, sir, dahil pababa na yung punta na lang. Oo. Pero paano nakitaan ining bangkay kahapon, sir? Merong doon, sir, yung merong mga dumadaan. Actually, merong doon, trail. Yun yung usual na daanan ng mga tao dahil harvest season na ngayon. Yung mga nagtatapas doon sa hacienda nga na yun, sir, doon sila dumadaan. And napansin nila na parang may fresh na parang hinukay na may pinabunan. Akala nila, hayop o kung ano. Kaya ipinagbigay alam lang sa barangay and eventually pinacheck ni Kapitan. Nung ma-check, ito yun, may tao doon sa na nakalibing. Pero kitaon ning IATL? Nga nakalubong? Hindi, sir. Hinukay na yan, sir. Totally natabunan yan, sir. Pero nabaw lang siya? Medyo mababaw lang, sir, pero totally natabunan yan, sir, yung bangkay. Initially, anong pilas ang bangkay ni sir, ni Mercader? Wala pa tayong result ng post-mortem, pero kahapon sa ating ocular investigation, meron parang alleged na gunshot wound sa kanyang ulo. Okay. Gunshot wound sa iya sining ulo. Amo ning nakita ninyo initially nga pilas?
correct sir. Tapos di lang natin kung may blunt, parang may blunt trauma din sa kanyang forehead. Amo ning sa may dalom nga dulonggan niya sa walan lapos sa tuo, nga amo ning bala Gunshot. sir. Oo. Sa mga lawas way na ni sa mga pilas. Di pa natin sir, siguro kahapon di pa natin na-identify, siguro after the post-mortem sir, magkaroon tayo ng More or information. less mga pila na ni kadlaw sang ginlubong da siya sir? Sa estimate ninyo? Utod si Action Percival Villamor, no? Kabudlay man ning lugar, no? Grabe man ning gindalan sa kay merkader ning lutihot ni sa. Sir, bali nadula ko sang akon nga pamangkot to. Hello? Sir? Okay, sir. Makopya ninyo ako? Yes, sir. Yes, sir. Oo. Bali, pilagid ganing pilas yan. Isa lang ni sa ulo lang ni sir, no? Yun lang yung initial nating nakita kahapon, sir. Okay. And subong, hindi pa man ninyo pero why na ni siya panapton sang gin-okay na ni siya, sir? Sang gin-kalkal ni siya? Why ni siya panapton? Ano, sir? Ano, sir? Wala sa panapton? Barely naked siya, sir. Meron siyang damit, pero nahigaan niya. Pero nung maano siya, sir, talagang walang nakasuot sa kanya. Pero wala na gid sa iya nang why na gid sa nakasuksok sa iyang panapton niya kundi nahigdaan niya na. Wala siyang damit, barely naked. Sa nalubong maning iya sa ning kuanong recovery mga panapton niya kag iban pa nga mga kagamitan niya sir no lubong man eh. Kasama niya yan, sir. Nandun yung katawan niya. Sige. Masolve naton pero ting pamangkot sini kung paano kag kung nga nakalabot siya sa lugar no amo pa ning ginatukid kag ang investigation ninyo nagapadayon pa man sini sir parte sini. Yes sir. Actually this is just our first step na to identify the victim. And ito pa lang yung ating sir, papunta naman tayo doon sir sa motive, ano ba yung mga posibleng motive, and to further identify kung sino ba yung mga perpetrator dito sa sir, sa karumal-dumal na insidente na to. Hindi ko maka-picture out kung may lusot ang ginkamatyan balasang banaya sini diri sa may Morsya kag padulong dira sa Lakardota sa nasapuan ning bangkay kung may lulusutan na dangalagyan sir? Yun ang parte sa ating mga kinakandak na investigation, yung anggulo din na yun na sir. Okay daw, kalayo naman gawa galing kung maglusot pa na dira, damo pa alagyan eh. Nga kung wise ng highway, padulong dira sa San Miguel, no? Anyway sir, ang ginapabot na lang ninyo para kuan sini ang papilis kag otoridad sang maka-claim sining bangkay. Yes sir, yung hinihintay natin sir para at least maiuwi na din doon sa pamilya itong doon sa Cebu. Sige sir. Thank you so much sir. Salamat kid. Yes sir, magandang hapon at salamat din. Salamat. Action Percival? So, amo to ang interview naton sa kay Police Colonel Jonel Kahapon nakakadto ka man to serya, layo-layo gid ya galing highway, no? Yes sir, layo. Bali suludlon ato na to sa idalom sang pangpangil lapit na gid sa kilid sang suba. Oo, bali why na alagyan to sa likod or sa din nga lapos diri sa iban pang lugar? So ang alagyan action Rex kayo ikaw ang nakahisayod sang lugar ngayon dapat ikaw ang malaragway sinadira Action Percival. Joke lang. Pero ano ni saman kung highway ka pero kung ka sa likod nga portion may lulutsan pa going sa iban nga lugar? Ang lulutsan sina Action Rex may alagyan dire pa La Castellana gimit kundri naman ka mag-agi sa likod sa Araal lapos sa may maaw Action Rex. Layo galigyapon. Kung sa Murcia ka magalin, makalusot sa gyapon, sulod sa Sinta dos Marias, lapos sa highway, pataklad dito sa crime scene Action Rex. Tipro layo nagid ka tama to? Layo nagid kayo. Okay. Wala man na sang nakakilala siya, meaning why na siya naka-estadra sa lugar?
Wala gid ka kung action Rex kay ari diri ang mga nagkalapit nga mga barangay sa tupad kang barangay man sang Araal kag San Miguel. Kag ang Dinuguan kag ang Bago nga gina-identify ang babae nga ginlubong dito, wala gid siyang may nakapilala action Rex. Ara pa si sir? Ari pa si sir. Yung tabi kon ma-confirm ni nga asawa ni sang napatay to lang nagaligad nga Lunes. Kung ma-confirm na ni, kung nag-confirm dang ginsugo sang pamilya nga asawa ni siya, ni Jennifer Mercader. Ari, pamangkutan naton si Police Colonel kay Sir Guadalupe, dabi si Leon ka? Sir? May panawag ko siya sa cellphone daw. Ikaw lang na sa bata. Ara na? Nasabat mo na? Nasabat na. Ito na siya sagwa. Gandalagan to kay nanawag ang police man sa Bacolod. Oo, basta confirm na hanggang mag-asawa na sila. May isa na sila kabata tong nabilin sa Bourbon, Cebu. Isa kabata nila. Gamay patuling bata nila at to sa paginakop sang isa sa mga pamilya nila nga na istorya galing kay hindi lang sa magpa-interview tungod sa kalain sang buot niya nga way gid madetalye gid aksyon principal. Isa ni kabilog bata ni Jennifer kag sining napatay nga sino tong ngalan niya gani? Juliet, no? Mercader Branzuela. Oo. Isa kabilog bata ni nila kagato sa Cebu nabilin aksyon Percival. Sige, okay na ko sini. Okay. So, live report gikan diri sa siyudad sa Lacarlota, kabahin sa police station pod si Colonel Jonel Guadalupe ang inyo ka-aksyon, aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod aksyon. Radio Bacolod. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maintindihan mo si Action Percival kay first time yang nag-live interview, no? Relax lang Action Percival, no? Salamat kay Action Percival Villamor, balita gikan sa siyudad sang La Carlota. Gin-confirm mismo ni Police Lieutenant Colonel daligid lang Lieutenant Colonel Jonel Guadalupe nga ang napatay mga kaaksyon amuning asawa sang gina-considered nga notorious nga drug lord sa Northern Cebu nga si Jennifer Mercader. Ang asawa nga nasapuan dira sa La Carlota amuning si Juliet Mercader, taga Barangay Lugo, Banwa sang Bourbon sa probinsya sang Cebu. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:48. Itugyanta sa mga kapulisan kung paano nila tauron kay masako pa si Police Lieutenant Colonel Guadalupe sa pagsabat man sang inquiry sang pila ka mga kapulisan angot sining kamatayon sining mag-asawa gid, no? Unang bana, ikaduang asawa, sus. Kantuan tanang balita ni Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Ini may kang tanan sa dugang hazard pay pangabayon sa mga empleyado sang Kapitolyo sa gobyerno probinsya. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Marlon Hinovia. Aksyon Mar. Aksyon Rex, ginatinguhan karon sa grupo sa mga empleyado dira sa may Kapitolyo provincial pagi sa ginatuwag pay sa kon Progressive Alliance of Capital Employees. Maayo ang gobyerno provincial nga kon pwede may additional hazard pay sa mga empleyado kay man subong nagasoprar gihapon ng krisis dala sa nga pandemya sa nga COVID-19. Suro kay Vice President Renilo last year kung mayara sila sang ayogin man ipagi sa sulat gamaga-aga-agi ini sa bayan sang sangguni ang panlalawigan. Of course, kay Governor Pong Lacson, kumaturuban nga una na nila nga nagabaton
ang una man nga hazard pay nga 500 pesos per day para sa mga empleyado niya, kag ang mga health workers naman niya na-consider bilang mga frontliners may ara sang additional special risk allowance sa kon SRA duration sang sining COVID-19 pandemic. Yan si Vice President Renelo Lastiere. Ang sa amon dito anay ang gin-grant is 1 month. So as of now may ara kita nga inupasulod kaya for asking for another hazard pay extend kaya na-extend ang aton nga and then our employees are exposed pagyapon niya sa hazard. So hindi lang siya, sir, no, we cannot say that isa lang ni siya ka-best. As long as the basis for the grant of the hazard pay exists, the sangguniang panlalawigan may grant the same to the request of the union, and the governor can always approve ask the sangguniang to pass a resolution to that effect, sir. Ang pag-grant nato sa hazard is based on the administrative order issued by DBM. So as far as my memory is concerned, is administrative order number 26 and 28, which covers permanent, casual, and job orders, sir. Sa iba na sores, kabalitay singit ko lang kay sa may Kabankalan, ang Lorenzo D. Zyco District Hospital, temporaryo action directs nga gin pasiradan, kagin suspend ang admission sa tanang mga pasyente sa clinical wards until further notice. Ang rason sir ay isa ka nurse nga na-infect naman, nag-positive sa COVID-19, kay may ara sa sang miyembro man sa pamilya nga among una nga nag-positive man sa sining virus. Ang nurse subong admitted sa bansang Cadiz District Hospital para sang contact tracing nga ginpatigayon. May ara siya sang anom ka mga naka-close contact samtang naka-duty siya, 3 ka nurses, 3 ka mga nursing attendants. Skin swab na ni ining anom sa COVID-19 kag di subong naka-quarantine man dira sa may syudad sang Kabankalan. Plus Land Bank Kabankalan branch temporaryo man nga ginpasiradan bagod sa disinfection, epektibo subong October 1, 2020. Ang ka-aksyon yung gikan sa Kapitolyo Action Marlo Siadubaya o nasa balitaw na sa Aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Marlon Hinovia. Balita gikan sa Kapitolyo. Balikan ta si Aksyon Alvin Graba. May kang tanan sa pagklaro kag sabat sa Bureau of Fire Protection diri sa Bacolod. May pangabay ang BFP sa mga pumuluyo sang Purok Fire Barangay 8 matapos nagpatigayon sang rally kay nasang aga nanong sabat sang taga Bureau of Fire Protection. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin? Aksyon Rex, nagapangabay mismo si Chief Inspector Publio Buboy Plutinya sa pumuluyo sang Purok Fire Barangay 8 dari sa siyudad sang Bacolod nga mag-request gid na sila personal dito na sa Bureau of Fire Protection sa National Office. Ina bangod amo gid lamang ang makadesisyon sa ila sining pangabay nga matagaan sang right of way nga pila ka mga pumuluyo sang among lugar. Lawaging klaro diri Action Rex ni Protenya nga sa karon may ara pa ya 3 ka alagyan ang among pumuluyo sang among lugar sa may Purok Fire sa diin suno sa iya. Kung nagaatubang ikaw sa atubo sa bag-o nga building sa Bureau of Fire Protection diri sa may southern portion, makagwa man sila gihapon sa gihapon sa area sang San Juan, maagi na sila sa may north portion, ako sa may southern portion, while sa north portion dito nga temporaryo ginsarado sang Bureau of Fire Protection suno sa iya kay kay ginabutangan sang pader base ini sa kontrata sang kontraktor abi kay dala ang pagbutang sang perimeter fence that is why ginsarado dira. Magluwas dira Action Rex kung miara nga alagyan on the southern portion sang
kilid mismo sa bagong edifisyo sa Bureau of Fire Protection. May ara pagid duha ka mga alagyan sa likod naman dumping ang guwaan amo ang sa may pagkanto sa may dako nga mall action na Rex sa kung sa may reclamation na area may duha pa ka alagyan para sa mga pumuluyo. And just so happen nga gusto sa mga pumuluyo action Rex nga dara gid siya maagi sa may northern portion agud dito mas mahapos sa ila pero sul kay pretend niya nga actually kung malakat sila hindi nila labutan duha ka minuto nga makagwa man sila sa southern portion o nga alagyan abi sang among lugar. Now dugang pagida diri hindi pretend niya nga actually ang ini nga problema madugay na kag ginpadangat na ini una sa regional office sa opisina mismo ni Senior Superintendent Aguto. And just so happen nga si Aguto sa tuanay nga wala nagpasugot kay hindi man sila makadesisyon bakod ang ining propiedad nga ara karon sa Bureau of Fire Protection diri sa siyudad sa Bacolod ang ginapanigiyahan aksyon na Rex sang mga sang iya sang Bureau of Fire Protection and only nga ang makadesisyon gid sini ang National Office. Ari aksyon na Rex ang pahayag ni Chief Inspector Publio Buboy Protinya. When it comes sa bill, sa level ko mismo, kung anong ako masarangan, nga requesting man siya sa Amaya, no? Kasi pag sa Ayala, nga ina siya, matagahan sa Tiburay nga wala ka na ilaya ang building. But according sa Maya, hindi pa sila pag-decide nila, national pa na nila yan, ang maano nila. At ang suggest dyan ko lang, is saying sa na ang may lagyan sila nga existing sa likod, dito ka bilog, sadyang diri sa kilid, but ang suggestion ko lang kami nga ang barangay will be the one na mag-take action for that. Si barangay Captain Joan Magalona, kaya ang pumuluyo, kinalanan sa pumuluyo mo. Saga pretty, ang last resort siya naguro sa ulihi, kung matabo. Since nga, raman sila sa nawaga din session siya, kasi lang sa pek, pag-primar demolish or relocate pa na sa later on. But now, siguro sa mga sitwasyon, may ara kita sa COVID-19, di naman na isin na nga sit up sa mga barangay area, barangay may threat na ako. So, ano to lang, yung mga nila ma-solusyon na ilang problema at i-develop to nila alagyan sa likod. Sabi, actually, sige. Aksyon na Rex na kabahin din lamang sa pahayag di Publio Buboy Plutenya sa diinsulo sa iya nga antes palang gani na demolish ang iba. Yung makapumuluyo sa among lugar, iya man ang una action Rex kay ara man siya tinirasang una nga antes siya nagpaylo sa ibang lugar dito sa area ng barangay Mantiningan. That is why sulo sa iya kagang iya sila nga pangabay nga hindi man siya makadecide himself bilang tagpamuno sa Bureau of Fire Protection diri man sa area sa Bureau of Fire Protection main office sa barangay 8 diri sa siyudad sang Bacolod. Subong sini Action Rex, ginahulat na lamang sa mga katapo sa nga kapulisan ang soko agud dito nga makutkot abi ang Waipa Action Rex no ang sitwasyon subong ginbutangan na sa nga police line agud dito hindi maglugok bala ang mga residente diri sa area sa nga Purok Pentebella barangay Alihis after nga nasapuan ang bangkay sang isa ka babae aksyon na Rex. So subong ari naman diri ang mga kapulisan sa idalom sang Police Station number 7 led by Police Executive Master Sergeant Dalumpines nga mo ang nadaman sa investigasyon diri sa pagkasapuman sang bangkay sang isa ka babae. So rekta diri sa gihapon sa area with aksyon ni Kirao ang aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon na Alvin Graba. Balita gikan sa Patrol Aksyon no Radio Philippine Standard Time. La una impunto mga kaaksyon. Daligid lang ha, standby. Manong balik kita sa Diligilamang Madugay. Mapugnaw nga hangin nagadapyan
Napamati alamon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Nasa tamang balita, nasa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time launa impunto nga oras daligid lang mga kaaksyon na kay may tisiko lang blangimo siningalawas sang vitamin C. Dapat Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na utang. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsoc's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y saysay ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, dahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa ating mga palanggagamangitan palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Aman, first time ni natabo diri sa aton.
sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo kahapon subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na kahit Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Mabuhay po sa lahat ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kinikilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na!
Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad aksyon no Radyo Philippine Standard Time launa 14 ng aton oras. Katuan tanay balita ni aksyon na Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ano man ni ka riit man isang sitwasyon sa probinsya man may apat kung anom ka mga persona nagkuha sa isa ka trabahante sa kampo ho. Diyos na nakita nagidlamang nga isa na kabangkay ining persona. Yaring kauda sa report ni Action na Brian Morden sa Nokpo. Action Bri. Action na Rex, grabe ka sinabat-sabat ang mga patay sa norte, Sorcag, Sinto. Grabe. Dito sa Action Rex, amo ba niyong kahapon nga adlaw nasa puwan maning bangkay na ining isa ka 38 anyos nga si Rodel Rosal ini siya kumuloyo sa Sitio Quezon, Barangay Tabunak, Banwa sang Tuboso. Pero nasa puwan ang bangkay niya sini sa Sitio Bayongbong, Barangay Bandila, Banwa sang Tuboso man tuparay lang election Rex. So din ini siya ang buka sang dugo kag madamo sang kapilasan sa ulo kag iban pangabahin sang iya sining lawas action ng Rex. Sa pagpa-interview na to, pag-interview na to kay Lieutenant Paul Kenneth Magan, Hepe sa Tuboso PNP, mga alas 8 sang aga December, ginkuha ini siya sang magdubo anom ka mga persona kag may mga bitbit nga armas sa lukhang iban diri lagba action Rex sa iban diri dubo man. Pagkaligad siyang pilalang ka oras, ini siya, amo nang nambal na to, nga nasa puwan na lang nga isa na ka mayamit nga bangkay. Ginausisa karon Action Rex ang Tuboso PNP. Kung may mga record, ini siya nga malain sa barangay so far, waay sa kapulisan man, waay man siya na-record nga alam niya, malain nga baklan, diya upon siya mismo nagpa-record man, nga may pamahog sa iya sa nga kabuhi. That's why tugtog subong padayon pa ang pagpadalom sa pag-imbestigar sa kapulisan kung ano ginala ang rason, motibo sa pagpatay sining sambit nga persona. Sa ang inisyal na pag-imbestigar sa Tuboso PNP. Isalapay ni kanang pila ka mga anggulo kag motibo sining nasambit iyang krimen action Rex. Akaronan ko ni sa gabi kay may isa man ka 67 anyos man niyo nasa puwan man ni patay nagaluta-lutaw ni sa baybay action Rex mangingisda ini. Patay man ni siya kag sa kabankalan may isa ka hand tractor operator Lintero sa tagiya sa Humayan nga iya na medyo nalapakan sa traktor niya ang umay sa nasambit niya suspect action Rex. Amo ang mga balita gikan sa Nokpo Action Brian Morden report una sa balita na action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Matapos ang balita ni Action na Brian Morden. Salamat gid Action Brian sa balita gikan sa Nokpo kadtuan tanang BCPO we have Action Eric Magbanwa. Maki-update ta parte man sa isa man ka manok baligya sang manok dira sa Burgos area ho nga ginlutang man ang ginalang tao sang mga kapulisan nga anggulo utang no. Hibaloon tabi we have Action Eric Magbanwa.
Report gikan sa Bacolod City Police Office, Action Eric. Yes, Action Eric, so your time is limited, no? Oh, gani, So the we'll time go, is running out. Ayun, di purma. So that you can end your program, no? Gani, man, do ginaalas lang. Oh, mo basta number 1 nga programa. Ati na ba? Ayun, di purma. Interview pa nga daan, busog ka na, no? Tiway kita na? Ara na karon dito kay, no? Hindi mo, ha? Ara na. Think positive, okay. never negative, no? Okay, good. Alahon tari. Sige. Tagi ka sa police station number 4, utang ang ginalantaw karon nga anggulo ni Police Major Charles Eber ang ini sa paglutaw pagpatay kagabi sa isa ka manugbaligya manok dira sa may Burgos Public Market nga si Raymart Indino alias Calvo 28 anyos ang Galo Ramos Street, Barangay 19. Nagapati man si Police Major Charles Eber nga posible may ihibalo ang asawa sang biktima sa pagkatao sa sining ban na bangod nga prior sa sining insidente may report kada may ara na nga pagpamahog sa kabuhi ni Raymart Indino apang wala ka-expectar kagabi sa pamilya nga mo ning matabo sa iya nga nagkakaon dira siya sa may kilid sang iya mismo ginabaligyan nga manukan dira sa may kilid sa Burgos Public Market. Duha ka mga persona riding in tandem ang nagluthang sa iya makaanom ka beses ka nakangkon man sa anom kabilas nga sa diin gamit ang kalibre 45 gindala sa ospital ining si Raymart Indino alias Calvo at ang pila ka mga minutos ang nakaligad ini siya ang napatay mismo sa hospital sa diin nakaangkon ini sang anom ka mga kapolisan o kung anong ka mga bilas. Doon kasi mga nga pag-follow up sa nga kaso. So isang yun na lang taon natin nga motibo diri is utang no. So aron pa na i-follow up ini motibo na posible tangtangan pagkamatay sa biktima. Magluwas ang utang, sir, wala ka mo sa iba pag na-explore nga motibo di? Ginaka-pangitid pa na ito kung kuhaan informasyon ng asawa na posible siya nakabalo sa tanan na mga transaksyon sa iyan ng gana. Porsula sa pahayag ni Police Chief, Police Major Charles Sever, ang hepe sa Police Station number 4. Ang inyong ka-aksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric magbarang report sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Action Eric Magbanwa. Balita sa Bacolod City Police Office daw lang gid ang report ni Action Roger Gote. Action Roger pa karunan ko na lang na ha. Kaya daw lang gid ko bangod sa mga dalag ko nga mga balita, no? Ari nang pinakabag-o kag pinakipiktik. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio Bacolod man sa gihapon. Patayon Action Radio Bacolod saludo sa imo. Patayon Action Radio salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Patayon Action Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian.
Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsag anong kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado.
Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining pagpangalagad, kita-kits kita buwasa, diri sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon Balita Banat Bulig. Salamat skid, why nagid time ba, hindi nagid mahilot. Standby na sa This Is My Life, igasunod sa dinig lamang manugay upod kay Aksyon Walma Sugaton. Ako naman ang inyo sining ka-aksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Kantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. That's the way of the crowd. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,